Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Setyembre 9, 2021. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. 4 kasakay isang tricycle patay sa aksidente sa Banwas ang Hinigaran. Governor Lacson naglaro nga wala siya nagperma sang manifesto nga nagasuporta sa kandidatura ni Duterte sa pagka-vice presidente. Sa balita national, 242 lamang sa 13.8 million nga fully vaccinated nag-positibo sa COVID-19. Davao Mayor Sara hindi magsuporta sa Go Duterte tandem sa 2022. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang askay kagawad kag 3 kay banpa sa aksidente sa may National Highway sang crossing Sitio Bulobitoon, Barangay Miranda, Banwas ang Hinigaran. Subong nga hapon Webes, imbulbado sa aksidenteng sa ka-tricycle nga nagaparking wala sang sakay. Isa pa ka-tricycle nga may sakay nga 4 lakip ng driver. Isa kay Isuzu D-Max kag naligar, isa pagid ka pick-up. Sa inisyal impormasyon, 4 ka mga sakay sang tricycle ang patay. Lakip man ang driver nga kuntani maliko sa may crossing Bulobitoon. Ginkilalang napatay nga si Simeon Noblezada, ang driver sang tricycle. Patay man ang pasahero nga Sanday Dina Espinosa Ken Toledo kag si Nelde Aluhipan. Ginpahayag ni kagawad Michael Maglupot nga sang Barangay Miranda nga si Toledo nga isa sa mga napatayang SK kagawad sang Barangay Miranda Hinigaran. Ginpahayag sa mga residente malapit sa lugar nga nakibot na lamang sila sang nabatian ang makusog nga impact sa aksidente. Ginpahayag sa mga residente nga manugliko na kuntani ang tricycle sang niang nabungguan sang pick-up. Yara na sa Hinigaran na PNP ang driver sang pick-up naging kilala kay Christopher Antiqueño, 50 anyos, residente sang Stonehaven Subdivision, Barangay Granada, Syudad sa Bacolod, nga nagpamalibad nga maghatag sang statement. Ang pasyente is puro ka ng fatal. Fatal ka na lang igo, kay tungkod nga ang duwa nga una na mo nakita, bako ang bahay ka ng driver, wala na sa kabuhi. Tapos ang isa, nakita naman sa dalog ng tricycle, naipit, wala man sa kabuhi ang isa kababae. Ang ikaapat namon nga nakita, mutod ang amon nga iski kagawad. Nabatian na si kagawad Maglupot sang Barangay Miranda Hinigaran. Sa dugang pangabalita lokal, nakigareglang driver sang Mitsubishi Mirage sa pamilya sa napatay matapos ng matabong aksidente sa may Circumferential Road, Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod, kay nasang kagahon. Ginpahayag ni Police Corporal Jomany Castillo ng Traffic Investigators sa Police Station No. 4. Nagpermang pamilya sa napatay kag driver nga iya sabto ng tanan nga gasto sa hospital kag pagpalubong sa biktima. Suno kay Castillo, tapuso ng 18 oras nga regulatory period o galing makagwang driver sa custodial facilities ang Police Station No. 4. Dead on arrival sa hospital ang driver ng e-bike nga si Elmera Agravio, 50 anyos, residente sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Samtang luwas naman sa katalagman ang pulo katuig niya nga bata. Ang driver sang Mitsubishi Mirage nga voluntaryo nga nagsungka sa kapulisan ang ginkilala kay Ana Patricia Araneta, 25 anyos, residente sang Manville Royal Subdivision, Barangay Pahanocoy, Bacolod City. Ginpahayag sa investigador, may kadasigon ang pagpadalaga ni Araneta kag wala niya makita ang e-bike bangod man sa madamol nga ulan. Samtang ginapanginpuslan sang kawatan ang maulanan nga panahon matapos ilagin sulod ang kalanaan sa may corner Rizal Lacson Street, Bacolod City. Sulod kay Police Major Mesero ng Hepe sa Police Station No. 1, dakong posibilidad nga may tricycad o konsalakyan nga dalang mga kawatan sa pagsulod sa kalanaan. Ginpahayag sang pulis nga ginkuha sa mga kawatan ang 3 ka folding table, 6 ka plastic chair, pressure cooker, solar light, kag nagkalinlain nga kitchen utensils. Ang mga kawatan na sulod sa kalanaan pagi sa pagguba sang kandado nga nagasabi nga padlaka. Gina-check na sa kapulisan kung bala may CCTV sa lugar agad makabulig sa pagkilala sa mga suspect. Nadiskubrihan ini ni Cheryl Maglikyan, 41 anyos sang Barangay Alihis, sa iyang pagbukas ang kalanaan. Ginpahayag niya sa ron nga makalabay lang ang kapulisan sa nagapatigayon sang Police Visibility Patrol sang ila ginsulod ang kalanaan sa igad sandalan. Nagpanugyan man ang hepe sa Police Station No. 1 sa pumuluyo nga mag-aligmat sa maulanon nga panahon. Sa iban nga balita lokal, laging klaro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga wala pa siya magperma sang manifesto sang League of Provinces of the Philippines sa LPP nga nagasuporta sa kandidatura ni Presidente Rodrigo Duterte bilang Vice Presidente sa 2022. Ginpahayag sang gobernador ang i-appointment sa Nationalist People's Coalition o NPC nga si Senate President Vicente Tito Soto III amo ang posible nga suportahan sang ilang partido.
Agosto 27, 2021, ginpahing ni LPP Information Officer for the Visayas Eastern Samar Governor Ben Evardone nga madamo sa mga gobernador ang nagasuporta sa pagkandidatura ni Duterte bilang Vice Presidente. Nagligad nga Merkules o kon kahapon gid lamang nga adlaw sang ginbato ni Duterte ang nominasyon sang PDP laban nga magpapili Vice Presidente sa 2022. No, I did not sign that. No, I did not sign that because then again, as I said, I'm a party member, so we haven't really decided what we will do for 2021. Dapat ang tingog ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, gintala na sang CDRRMO Flood Control Team sa masunod nga simanang pagpatigan sang liwat nga pagpanghawan kag pagpadalom sa lagyan sang tubig sa may bahin sang Mambulo Creek. Suno kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Jomari Vargas, magluwas sang maulan nga panahon nga mo ang nagapatrasar sa ilang trabaho bag-o man ang natapos sang iyang mga personnel ang pagpanghawan o kon pagpanghagbas sa mga tigbaw sa kilid sang sapa nga mo ang pagagyan sang amphibious excavator. Sa nibloan nga basa sa plano sang tartapan ni Vargas, hindi na kinahanglanan pa nga ila papanaugon sa sapa ang excavator sa teon sang ila operasyon. Sa baylo, ini ang magapanglihid na lamang sa panghigaron o kon pangpang sang amo nga creek. Mande kami ko na masugod. Direkman na sa mga sapa ay kayo. So sa pangpang na lang kami mapangaligid, waon kung ay kalaba pa natin niya kamoy. Oo. Kot-kot na kami sa pangpang sa mapaong tuta. Nakir na lamon to. Nabataan ang tingog na Executive Assistant Jomari Vargas. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippine Standard Time, KBC Plus, mga ka-action KBC Plus. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bakulog sa luto sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Patayon Aksyon Radyo Bakulong yun kag Negros sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo
gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Una
sa aksyon! DTX sa 500 capsule mga ka-aksyon ha. Mataas pa lang yung mga kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Davao City Mayor Sara Duterte nga hindi niya pagsuportahan ang tandem nga nanday Senador Bongo kag Presidente Rodrigo Duterte sa 2022 elections. Inibisan nga iya na ginanunsyo nga hindi ini magpapili sa national position. Sang 2019, ginsuportahan sang hugpong ng pagbabaw kon HNP ni Sara ang mga kandidato sang PDP laban. Una na nga ginominate sang PDP laban sang grupo ni Energy Secretary Alfonso Cusi nga si Senador Bongo sa pagka-presidente kag si Duterte naman sa pagka-vice presidente. Ginpahayag ni Sara nga hindi siya miyembro sang PDP laban matapos nga ginpamangkot kon posible nga mangin substitute ininigo sa ulihi. Tinalikdan nga Hulyo sa ginpahayag man sang alkalde nga bukas ini nga magpapili sa pagka-presidente sa 2022. Samtang ginpahayag sang FDA nga 0.0017% sang 13.87 million nga fully vaccinated nga mga tawo sa Pilipinas ang nagpositibo sa COVID-19 na tubdob Agosto 29 nga datos. Sa online briefing subong nga daw ginpahayag ni FDA Director General Eric Domingo nga 242 lamang ka mga tawo ang natapikan sang infeksyon nga natabo masobra 14 kadlaw matapos na kompleto nila ang ginrekomendar nga doses sang bakuna. Sa 242 ka mga infections, 5 ang na-record nga napatay nga ginalakipan sang senior citizens kag iban pa ang mayara sang comorbidities. Sa katapusan nga balita nasyonal, gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte si retired military officer Antonio Parlade Jr. bilang Deputy Director General sa National Security Council. Suno kay Pala spokesman Harry Roque, ginpermahan sang Presidente ang appointment paper ni Parlade kahapon nga adlaw Miyerkules. Ginpahayag sini nga kumpiyansa sila ngang malawig nga serbisyo ni Parlade sa AFP ang makabulig sa pagbalay sa mga plano kag pulisan nga nag-aapekto sa national security. Si Parlade ang sasado sa mga spokesperson sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-LCAC. Nangin kontrobersyal ang retired military bangod siya mga statement nga nagaangot sa pila ka mga personalidad sa communist movement. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 35 Action Radio Philippine Standard Time. Sa 36 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Setyembre 9, 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.